Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. This Action Reports, second portion. Ikalidad kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 13 na bulan sang Hulyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu ngaton talakayon para karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Kagabi siling ni Presidente Rodrigo Duterte nagalaom siya nga ang magabulos sa iya kompetent o kon may ikasarang sa pagpadalagan sa mga isyo, problema, ekonomiya sa pungsod Pilipinas, bangod magapanaog na siya sa iya sinipulungkuan bilang presidente sa tuig 2022. Kadumdum kamo nga si Presidente Rodrigo Duterte makapila ka beses nagsiling nga daw okay na siya nga magpapili vice presidente. Binawi niya. Siling niya taw-taw kag pamahog lang sa oposisyon ang iya sinipalayag nga magpapili vice presidente. Kag siling ni Presidente Rodrigo Duterte ginsulit ya. Wala siya sang pahanugot kag hindi sa luyag nga si Inday niya Sara magpapili presidente sa tuig 2022. Hindi sa luyag. Tini magabinungguanay naman ang mga palayag sang PDP laban. Ang kalabanan da nga mga miyembro nga mga kabalo naman kamo ang ibanda gaduso gid may butang sa mga sararan kag iban pa, pero ang amay nagasiling hindi siya luyag nga magpapili si Sara presidente sa tuig 2022. Adlaw-adlaw nga tanan gakulo kambyo ang isina sa politika. Adlaw-adlaw nga tanan ang kahapon lain subong. Ang subong posible may mga statement kag posible isla naman sa masunod nga inadlaw. So wala pa ini kasiguruhan. Siling sa presidente manaog na siya sa pwesto. Kag ginasigahom niya ang mabulos sa iya competent. Ang buot silingon mapahuway na siya. Langkoy ang pagpahibalo kay Inday niya Sara nga kung mahimo hindi na magpapili presidente sa tuig 2022. Nabatyagan siguro sang presidente ang kabudlayan nga magpungko ka presidente. Ang Davao kung dito ka magpungko, Davao lang ang imo atipanon. Pero kung magpungko ka presidente, bilog nga pungsod Pilipinas ang imo atipanon. Amon ng siling niya, Inday, Sara, kung mahimo, hindi ka magpapili sa 2022. Dako naman ini nga pagbulubaylo sa grupo sang PDP laban. Samtang gahilapit ang filing sang Certificate of Candidacy, gabulubaylo man ang desisyon sang mga opisyal, leaders sang ruling party ang administrasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman,
face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Masunod nga isyo, idulong sa morning sa mga driver, kamusta? Pagbugtaw nyo kay na, alas 12:01, nagsaka na ang presyo sa ikapito nga kahigayunan, ang gasolina, ang krudo, ang gas. Puerte, no? Asod-asod nga pagsaka. Ang presyo sang Caltex, Clean Fuel, Petrogas, Shell, kag Sea Oil, may ara ginpatong 60 sentimos kada litro sang diesel. Ono 15 naman ang ginpatong sa presyo sa gasolina. May 65 sentimos nga patong sa kada litro sang kerosene ang Caltex, Sea Oil, kag Shell. Puerte ni, no? Wala na untat ang sakaay sang presyo sang gatong. Ang iban pagid nga mga kompanya sang langis, may mga oil price adjustment man. Hindi ta maintindihan ang pagtaas ng presyo sa pangkalibutanon nga merkado, amo nagaduso kung nga padayon nila untat ang pag-ibwal sang presyo sang gatong. Gapos man ang kamot sang aton gobyerno, wala kita sang mahimo. Bangod may layi mo nga ginabasihan ang mga kompanya sa ngangis. Bangod sang oil deregulation law, ang layi nga kita ang nagimo, ang layi nga amo karon ang ginahinulsulan naton, daw angay lang nagkuha ka bato kag ipulpog sa ulo mo. Nagimo kita sang layi, buwas damlag kita man subong ang nagaantos. Tilang tawang sitwasyon ta? Kay may mga abaalam kita nga mga mamalida nga kampyon kuno ang oil deregulation law. Ang plano sini nga buhat sang layi para kuno nga wala sang lamangay nga kung mapasaka ang isa ka kompanya, mapanubo ang isa sadya karon niya. Kaya nag-organize sila iya. Sila niya mapasaka ko di dungan ta. Disgrasya gid. Disgrasya ang Pinoy. Wala ka na mahimo, sila nang gakontrol sang presyo. Mi ano ta nga singgitan, mi ano mo nga hala buyayaw sa gobyerno, ang gobyerno wala na mahimo. Gapos ang kamot niya, kay nag-ubra kita layi na makahalit sa aton malang mismo diri sa pungsod Pilipinas. So antos kita, kay aton ini gusto, kay iya ini sampila ka mga mamalida nga maalam gusto ti hasta mintras kung magsaka siya 20 ka beses nangalan kita, wala kita sa mahimo. Sa una may oil stabilization fund pa ang gobyerno na kung sumaka siya may saganta, subong nada. Antos kung ka-20 pasakaan ang presyo sang pangkalibutanon nga merkado nga kita, wala kita sang mahimo. Kay gapos ang aton kamot, kay nagbuhat kita layi na amo ang naghalit subong sa aton sini nga mga driver kag subong man sa aton sini nga mga grupo sa transportasyon. Hasta lang kita sa wiit sini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Mabalik kami pagkatapos sini.
pamati alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate,
Di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may... Aksyon Radio Philippine Standard Time, La 7:01. Ano ang pananawan sang COMELEC sa eleksyon sa tuig 2022? Ang forecast ng COMELEC, mataas ang turnout sang butante sa masunod nga tuig nga eleksyon nga Kay suno kay COMELEC spokesman James Jimenez, ang COMELEC nagapaabot 80 sobra ka porsyento nga bangod ang Mayo 9, 2022 magalakip sa eleksyon sa pagka-presidente. Ginrecord sa COMELEC ang nagligad nga mga eleksyon ang 76% nga voters turnout sa Mayo 2019 midterm election na to. Nagsaka siya 80% sa mid 2016 nga eleksyon. Normally siling sa COMELEC ang turnout do pareho ini sang kwamla sang balod may hunas, may taob. Kon eleksyon may ara eleksyon sa pagka-presidente, nagasaka siya. Naganubo sa durante sang midterm nga eleksyon. Kagliwat naman magataas ang porsyento pag-abot nga may ara sang nagapapili presidente. So ginapaabot sang COMELEC nga sa tuig 2022 dako ang turnout. Damo ang magabutar, damo ang magaparehistro, bangod ang pilian naton halin sa presidente pa idalom. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La 7:03. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon Action Radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon Action Radyo. Salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:07. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,